Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian niyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagaya rin ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Problema sa hakutay sa basura, tingwaan nga masulbar sa sulod sang sining nga semana. Mga wala nag-report ka mga empleyado sa syudad, ginpanggakas na. Sa Calatrava, 3 patay 36 bilason sa mawadaan sa preno ang depasahe nga salakyan. 24 ka mga NPA nag-surrender bitbit ang ilang mga armas sa Negros Oriental. Kag sa good vibes, di ba katuig nga bata sa isa ka Negrense naging kampiyon sa Jiu-Jitsu International Competition. Pinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, tourist arrival sa Isla sa Boracay sa 3 ka bulan ang naglabot na sa pre-pandemic levels. Suno kay Tourism Region 6 Director Christine Mancinares, ang tourist arrival sa bulan sang June, July kag September sa Isla sa Boracay ang mas mataas pa sa dato sang 2019 nga tourist arrivals. Patimaan suno sa iya nga amat-amat na ang recovery sang turismo. Humalin Enero 1 tubtob Nobyembre 6 sini nga tuig, masobra sa 1.4 ang tourist arrival sa Boracay. Mayoriya diri mga domestic tourist pa suno sa iya, pero ginalauman ang amat-amat kapag abot sang foreign tourists, labi na nga amat-amat naman ang pagbalik sang flights kasubong sang gikan sa South Korea padulong sa Kalibo. Ginapaabot ang amat-amat man nga pagsanyog sang turismo sa nabilin nga bahin sang rehiyon. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ang Mascara Festival sa Bacolod panugod pa lamang sa probinsya. Sa karon ang PAL kag Cebu Pacific flights nga Bacolod-Manila-Bacolod ang indi na magdubo sa 8 ka flights. Ang Bacolod-Cebu-Bacolod naman 2 kag nagbalik na ang Bacolod-Davao flights. Ginalauman nga sa indi madugay, matigayo naman ang Bacolod-Clark suno sa iya. It's an indication nga we are recovering na, no? Kag nagabalik na ang interest sa aton nga mga visitors to visit our destinations, not just Boracay but the rest of the region. So ang aton nga visitor subong mostly domestic pa lang, but we are hoping, no, kay nag-resume naman ang flight na direct from South Korea going to Kalibo, so it will also increase the number of foreign tourists diri nga nagakadtuman. Sa number 9, lokal nga panguluan sa Bacolod mga pangayo sa bulig sa iban mga government agencies ang gusto mapanubuan ang balayran sa mga benepisyaryo para sa housing project. May 135 ka pamilya kadamaan diri mga nagapuyo sa danger zones ang na-evacuate epekto sang tililikdan nga bagyo paeng sa Bacolod sa nagligad nga bulan. Sa Zoom meeting ni Mayor Alvin Benitez upod sa Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement, iyagin pahayag nga tuyo nga maghingyo sang dugang pangasuporta halin sa mga national agency agud nga masugura na ang housing project dungan sa pagbalhin sa mga residente nga nag-i-star sa mga danger zone sa pila ka mga kabaranggayan sa syudad. Ginsiling ni Councilor Vladimir Gonzales nga paagi sa bulig sang national agency sarang mabuligan ang mga mangin benepisyaryo sang housing program nga mapanubo ang ilang balayran para sa panibag-o nga ilistaran. Ang pagtukod sa medium-rise building sa Araw Property sa Vista Alegre, Barangay Banago kag sa reclamation area upod sa Department of Human Settlements and Urban Development kabahin sa tikang sa syudad agud matagaan sang disente nga ilistaran ang malapit sa 10,000 ka mga informal settlers. Ginaprokura ginamon because hindi man kami gina-survey naton kung pilang ilang monthly income kag ang ma-afford nila. Kaya isin ko ang mahapos magpatindog. Pero ang pinakabudlay is ang affordability, ang masarangan sa pumuluyo. Sa number 8, nagdangat sa 264 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental sa November 13 nga report sa Provincial Incident Management Team. 69 ang new cases nga na-record sa among report kag isa ang COVID death.
Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, normal ang pagsaka sa kaso karon nga ginahalugan na ang COVID restrictions kung sa diin ang pinakaulihi amo ang pagtugot sang voluntary nga paggamit sang face mask. Dugang pa niya, amat-amat na nga nagabalik ang biyahe ayhan businessman o kun leisure. Patag ni Diaz ang kalabanan sa COVID deaths nga na-report mga unvaccinated. 79.78% ang occupancy rates ang Cadiz District Hospital sa November 12 na report. 44 diri ang COVID positive, kag 27 naman ang suspected cases. Sunod kay Diaz, kalabanan sa sining mga pasyente, ang natukiban lamang nga COVID positive bangod ginpaidalom sa swab test bilang protocol, ang test pa man sila ma-admit sa ospital bangod sang lain nga medical attention nga ila ginakinahanglan kag indi bangod sang COVID. Is normal nga naga-relax na sa aton nga mga health protocols, correct? Pero kita mo, it is a matter of personal practice yapon ng wearing of masks, di ba? Imo discretion depending on how you look at yourself, kung bakod or buyang. Sa number 7, ka mga katapos ang New People's Army ay nagsungka sa Army sa banwasang ayungon sa Negros Oriental. Nagsungka bitbit ang ilapito ka mga short firearms kag 3 ka mga rifle grenade kag isa pagid ka hand grenade ang 24 ka mga katapos ang NPA sa headquarters ng 94th IB sa Barangay Tambo sa banwasang ayungon sa Negros Oriental. Ang kakapoy, kakulba kag kagutom ang pagkadula pagid sa ilasalig sa ilang organisasyon ang sulod sa Philippine Army. Nagduso sa 24 ka mga rebelde nga magsuka na sa otoridad. Ginpamunuan ni Lieutenant Colonel Van Donald Almonte, commander sa 94th IB, kag Police Lieutenant Colonel John Moycat Jr., commander sa Provincial Mobile Force ang among programa. Sa mensahe ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang brigade commander sa 3rd Division ng Army, handa sila kaupod ang LCAC nga mag-assist o kung maghatag sang assistance sa mga rebelde nga luyag magbalik sa sabak sang gobyerno. Sa number 6, Barangay Tanod gintiro sa Siwo, Barangay 35 sa Bacolod. Patay ang 59 anyos nga Barangay Tanod nga si Nilo Payo matapos inigintiro sang kahapon sa kilid sang Baybay sa Purok Malipayon, Barangay 35 sa Bacolod. Sa investigasyon sa PNP, ang biktima ang nagapamunit lang sa seawall sang hinali na lang siya gintiro sa makapila ka beses sang wala pa makilalan nga persona. Dead on the spot si Payo. Isa sa karon sa motibo nga ginalantaw sang PNP amo ang pagtimalos batok kay Payo. Si Payo ang napreso na sadto sa kaso nga murder sang tuig 1995. 2007 sa makagwa ini sa presuhan. Padayon sa karon ang investigasyon sang kapulisan. Sa number 5, driver sa motor anom kay iban papilason sa natabo nga multiple collision kay nasang aga sa Bagu City. Patay 52 anyos nga driver sa motor nga si Neptali Subiate matapos malakip ang iyang ginadala nga motorsiklo sa multiple collision nga natabo kay nasang aga sa highway bahin sa Barangay Kalumangan sa Bagu City. Sa investigasyon sa PNP, nabungguan sang fuso truck nga nagadalagan padulong sa sur nga bahin sang dalan ang iya sini ginasundan nga government vehicle nga maliko kuntani para magpatughong. Ang ginbungguan ng government vehicle, amo naman ang nag-swerve sa pihak nga lane kag nagbunggo sa motor sa napatay nga si Subiate. Isa pa ka nag-parking nga tricycle ang nabungguan sa government vehicle. Ang truck ang nagbunggo sa government vehicle, ang nag-swerve man sa pihak nga linya kag nagbunggo sa nagasugatan naman nga Ford Raptor. Magluwas sa napatay nga motorcycle rider, pilason man ang 6 ka mga pasahero sang truck nga nag-agom sang minor injury. Nagsungka man sa karon sa Bagu PNP ang driver sang truck kag government vehicle. Sa number 4, 3 patay, 36 sa pilason matapos mabunggo ang jeep sa isa ka puno sang kahoy bangod nawad-an sang preno. 3 ka persona ang patay samtang 36 ang pilason matapos mabunggo ang ilang ginasakyan nga jeep sa puno sang Gemelina sa kilid sang dalan sa Barangay Malatas sa Calatrava sang Sabado.
Ang mga napatay amo Sanday Ruchel Visitacion, Elma Bainosa kag Aranita Agravante. Sunod sa PNP, nadulaan sang preno ang jeep samtang nagapadulhog ini sa kurbada nga bahin sang dalan, amo kun nga nagrekta ini sa puno sang kahoy sa kilid kag nagbunggo. Nakagwa na sa presuhan ng driver sang jeep matapos ini temporaryo nga gindetain apang desidido sunod sa pulis nga kasuhan sang pamilya sa mga biktima ang driver. Reckless imprudence resulting in multiple homicide ang ipasaka batok sa iya. Sa number 3, ginapaabot ang pag-release ng 13th month pay sa mga government employees, subugod sini nga semana. Sunod sa kay Rinelo Lastieri, ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees, sandig sa pagsunundan ng 13th month pay na equivalent sa isa ka bulan nga sweldo sa isa ka empleyado ang igahatag sumugod November 15. Sunod kay Provincial Administrator Efrando Diaz, sila magasapol sa finance cluster bahin diri. Kagang tanan, nakahanda naman base sa schedule. Bahin naman sa bonus, mahimo nga mas manubo ang mabaton sang empleyado karon kung ipaanggid sa nagligad nga tuig. Sunod sa kay Diaz, ini kasunod sa pag-disallow sa Commission on Audit sang IBES o kung Incentive Benefit for Exemplary Services sa pag-grant sang bonus sa mga empleyado. 25,000 pesos ang grant sa idalom sang IBES ng 2021. Tigaylo sunod sa kay Diaz, mangin performance-based bonus na lamang kung sa diin pila sa mga basihan amo ang rating sa performance ang sweldo mismo nga ginabaton sang tagsa ka empleyado. Magapabili naman ang iban nga mga bonuses kasubong sang Collective Negotiation Agreement kag Productivity Enhancement Incentive. Gov said that if we will keep on doing this and if we keep on receiving AOMs, what's the point, no? Do mo na lang iyangagin. Does that mean manubo ang additional bonus for the capital employees? Oh, ano naman tayo, performance-based bonus, PBB. But again, di na siya parehas across the board, no? Let's say 30,000 parehas sa tanan regardless of salary grade. Iniya, this will entail documentation and how you have met your performance targets and may add percentage, no? Oh, so based also on your salary grade. Sa number 2, mga job order casuals ang amat-amat na nga buhinan samtang nagapadayon ang ginahimo nga validation sang Benitez administration. Kung may mga job order casuals gidman nga nagareklamo nga wala pa makabaton sang sweldo, mahimo nga wala pa ang ila appointment letter o kung mahimo kabahin sila sa mga gina-verify kag gina-validate pa kung bala nagaobra pa o kung wala na. Suno kay Attorney Boyet Maghari, ang City Administrator sang siyudad sa Bacolod. Ginapasiguro man sa Benitez administration sunod sa kay Maghari nga wala sang ghost employee kag indi lang appointment o kun letter endorsement ang mangina balasihan kundi ang pagpasiguro man nga santo ang trabaho sang JO sa iya ginabaton nga sweldo. Sa 2023 plano sang syudad nga buhinan sa malapit 3,000 ang job order casuals. Agud man maka-compensate sa kapin 300 million pesos nga budget cut sa National Tax Allotment. Pero karon pa lang, ginaamat-amatan na sa syudad ang pagkakas sa mga empleyado. Ilabi na nga pila ka mga JO nga napatod, wala na nagatrabaho sang husto. Kung giti is bawal ang ghost employees in this administration, so amo man ang ga-validate ta kay just in case may nakalusot, amo na ang gina-counter checking gid, no. Hindi gid pwedeng ghost employees, of course, and the non-working employees nga ara man da pero wala may ginaubra. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Wala tuo ang reklamo sa hakutay sang basura sa Bacolod. IPM amat-amat na nga nagalagas ang ilang backlog matapos makaiuna ang danan pasulod sa landfill sa Barangay Felisa. Yaring report. Nagalapta ang ginbilin nga mga basura sa higad sa karsada pasulod sa Barangay Handumanan sa Bacolod bisan pa may signage nga hindi pwede maghabuy sa basura diri. Sa circumferential road sa Barangay Alihis, nagalapta man ang basura sa higad sa karsada malapit sa ginatukod nga Coliseum sa Bacolod. Bagluwas diri, wala tuuman ang reklamo nga wala bahakot ang mga basura sa mga subdivision kag mga barangay sa Bacolod.
Humalin sa nag-igo ang bagyo nga paeng, problemado na ang pagsulod sa mga dump trucks sa IPM Construction sa may landfill sa syudad sa Barangay Felisa. Nagakudul-kudul ang dalan pasulod. Matapos kuno ang bagyo, nagnilubong sa lunang ang mga dump trucks. Humaling sa nag-igo ang bagyo nga paeng, yung duta ni sa kilid, makita nyo nga nagatumpok, isa digikan diri sa may dalan mismo. Tuman kadalong, gani kinagakaguot ang mga dump truck nagsulod diri. Sa Biyernes lang, natapos nila buo ang bato amukon nga sa karon, liwat na nga makasulod diri ang dump truck sa landfill sa diri sa Barangay Felisa. Istorya sa checkers ng DPS nga na-assign sa landfill nga si Sunny Barsinal, dalagko na lang nga dump truck ang nakasulod sa landfill area. Guot yung mga truck? Oo, damo kita na ko. Tatong time sa pag... Okay, may nag-uot kita gali. Tapos sa mga dagko na lang ipasudlan, ang makasulod. Makasulod din lang ko ni lang ang gagmay din na. O mo naging punta tani do Thailand nakasulod dire. Tayo lang makasulod oo. So amo to nga hinaang ako tayo basura. Hina nga ako sa basura tungod sa ilang koleksyon nga dagko na lang makakuha ang makasulod eh. Ang mga magagmay nga mga dump truck nga amo ang naga-pick up sa basura sa mga subdivision ang hindi na makasarang magsulod diri. Pati ang mga magagmay nga dump truck sa mga barangay hindi naman makasarang magsulod. Gani nagka-problema sa garbage collection. Sa Biyernes, tigayo na nga nabubuan sang buka nga mga semento kag mga bato ang naglunang nga parte sang dalan. Gani masako na ang sulod sa mga dalagko kag bagagmay nga mga dump trucks humalin sa weekend. Ang ini nga dump truck balik naman sa pagkuha sa basura sa sulod sa merkado sa handumanan. Makapilaman kuno ka beses nga naguba ang radiator kay nagakabunggo sa karsada sa kadalom na sang alagyan. Halos na lang nagagmay sir. Hasta kaning lagko sir, kakalakakas na ilabang sir. Tungod nga hindi na yaka pamirisang gumay. Dapat na yung buho. Ano pa mo na ni siyang buho? Ako radiator ko, doon kabilo radiator ko wasak. Duwa ka radiator? Wasak? Ikaw ni ka-drive no? Wasak yung radiator mo? Wasak. May 90 ka mga dump trucks ang nagasulod sa dump site sa kada adlaw. Gani kung tig-ululan, nagadalom ang inagyan sa mga ruida. Sunod sa Department of Public Services, tingwaan nila nga malagas ang ilang backlog sa sulod sang sininga semana. Pick ang aton target na matapos gid ang backlog kay natapos naman gid ang road alagyan na it's workable condition except nga damo gid backlogs. Padayuno naman sang syudad ang proyekto nga pagsemento sang dalan pasulod sa landfill area. Sa Good Vibes, 5 katuig nga bata sang isa ka nagrense, kampiyon sa Jiu-Jitsu International Competition. Yaring report ni Nico Delfin. Sa video nga kuha ni Alvin Aguilar, makita kung paano ginluto sa iya anak nga si Alea Ale Aguilar, si Gabriela Vercosa sang Brazil sa ila finals match sa Abu Dhabi World Jiu-Jitsu Festival sang November 11. Sa edad nga 5 katuig, si Alea ang karon ginakabig youngest Jiu-Jitsu World Champion. Ginpabugal ni Alvin ang kadalagan sang anak nga nagdala sang gold medal para sa Pilipinas sa Kids 1 Under 16 kg event. Nagpasalamat man siya sa DefTech HQ nga mong naghanas kay Alea para sa kompetisyon. Madamo man sa mga netizen ang nagdayaw sa kadalagan ni Alea, kabahin na diri si Senator Alan Peter Cayetano. She proved to be better that day, and I'm very, very happy. She has a very, very good, inborn work ethic where, she's always on the mat. We were very lucky that she has a lot of support. Ang amay ni Alea nga si Alvin among founder sang Universal Reality Combat Championship. Ang iailoy nga si Maybelline Masuda among nahauna nga Filipina Jiu-Jitsu World Champion. Nico Delfin para sa DJcast Negros. Bab ka namin na as early as 5 years old, yung mga kabataan natuluan sa self-defense. Kag syempre Ming no, kita nga mga nagrense proud man sa sining achievement. Nakita mo sa video, 5 years old, grabe, makatumba na sa kontra niya. Kag it would take so much discipline Ming para sa sining asahi. Sa amo na nga jiu-jitsu, discipline gina ito. Kagabi itong mga balita sa Negros subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.